Tanduay. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Anay pulis nga na-assign sa Bacolod kag hinigaran patay matapos ginluthang sa syudad sang Cotabato. Kapitan kag treasurer sang Barangay Singkang Airport ginpasakaan kaso angot sige nalagar pagpangawat sang kuryente. Balita National Department of Agriculture ginatun-an ang posibilidad nga mag-impose sang suggested retail price sa manok. Daily COVID-19 cases ginalantaw nga mas maganubo pa sa 500 kada adlaw pag-abot sang Abril. Balita International, linibo ka mga residente sa Mariupol City, Ukraine, kung sa Ukraine, gin-evacuate sa Russia. Sa sports balita, Kevin Durant ginmultahan sang $25 million bangod sa pagbuyayaw sa fan. May mga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Marso 20, 2022. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sa Lasay sa 8 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Action Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Patay ang retirado nga pulis matapos ginluthang sa syudad sang Cotabato kahapon sang aga. Ang napatay ginkilala kay retired Colonel Roland Balkin nga nagaserbe bilang City Public Officer sang syudad sang Cotabato. Sa isa ka Facebook post, ginkondena ni Cotabato City Mayor Cynthia Guiani Sayadi ang pagpatay kay Balkin nga iya ginlaragway nga maisog sa panindugan labi na sa pag-implementar sang mga kasuguan sa syudad Subong man, mabuot kag masaligan nga abyan. So kay Sayadi natabo ang insidente kahapon sang aga sa di nagapatigayon sang routine rounds ang composite quarantine team sa nagkalain-laing establishmento sa syudad agudo si saon kung nagasunod sa minimum health protocols. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa otoridad sa motibo sa pagpatay. Si Balkin ang nakaagi assign sadto sa Hinigaran Mobile Force Company kag Bacolod City Police Office. Ginpasakaan sa kaso ang kapitan kag treasurer sang Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod, may kang tanan sa ginaligar pagpangawat sang kuryente sa Central Negros Electric Cooperative kon Sineco. Sa interview section na firing line, ginkompirma ni Sineco PIO Malu Paroco na napasaka na sang ila legal office ang kaso sa ombudsman. Nagsaysay ni Paroco 2014 sang ginkuhaan sang metrohan ang barangay hall tungod sa wala na bayaran nga kuryente nga nagabalor sang masobra 200,000 pesos. Apang tuod sa kadamo sang mga konsumidor, wala natagan sa atensyon ang issue. Sang karon lamang na deparahan sang personnel sang Sineco, sa piyak nga wala sang metrohan nagasiga ang suga sa barangay hall, at sang ginosisa na dakpan nga nagatap sa main nga linya sang barangay. Wala naging detalye pa ni Paroco ang penalidad nga tubangon sang mga opisyal sang barangay tungod sa data privacy. Hindi pa may baluan sang Central Negros Electric Cooperative kon Sineco kung ano ang ginhalinan sang pagpatay siga sang kuryente sa Ilasumag Feeder 1 na nag-apekto sa pila ka barangay sa sur nga bahin sang syudad. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Sineco PIO Malu Paroco na malawig na nga problema ang pagpatay siga sang kuryente sa nasambit nga feeder. Kaguna ini nga ginaangot sa mga aksidente nga nakasangit ang linya sa mga nagalabay nga trucking tungod sa nanubuan. Sa karon ginahulat pa ni Paroco ang resulta sa pagpangusisa sa ila engineering office. Tungod may baluan ang rason kag para matagan sang solusyon ang problema. Ginkompirma naman ni Councilor Dindo Ramos nga mayaras ang 4 ka mga strategic areas sa syudad sa Bacolod ang natalana pahamtangan sang bus nga mag-aakomodar sa mga empleyado sang syudad kag mga pasahero nga mapektuhan sang transport strike sa buwas nga adlaw Lunes kag Martes. Ano kay Ramos base sa pinaka-latest nga impormasyon nga iya nakuha gikan sa talatapan sang alkalde subong nga akon kahapon Sabado. Ini nga mga lugar amo ang Barangay Bata, Estefania, Granada kag Barangay Sumag. Dugang pa ni Ramos, padayon pa ginaplansya sa City Mayor's Office ang nagakaigo nga sistema sa pagbiyahe sini nga mga buses apang ginrekomendar sini nga kung mahimo temprano pa nga maumpisahan ang ilang nga mga trips. Kanugyan pa sang konsehal sa publiko nga kung mahimo hulaton na lamang nga makapagwa sang final advisory ang syudad pagi man sa Facebook page sang Public Information Office o kon PIO.
Naka-record sa 49 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas sa diin ng gunang syudad sang Iloilo nga may madamong kaso. Sa datos ng DOH-6, ikaduha sa may mataas nga bagong kaso ang probinsya sang Iloilo nga may 18, ginasundan sang Negros Occidental nga may 6, Guimaras kag Bacolod City nga may 2 kag Aklan 1. Natugangan naman sang 13 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 174,546 kag libang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,390. Samtang 2,772 ang bagong aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Kalipay naman sang Talisay City Government ang 2 ka adlaw nga nag-zero sa kaso sa COVID-19. Suno kay Attorney Jose Jonathan Yeldama, City Administrator sang syudad, hindi ang nagluntad katong Huwebes kag Biyernes. Dugang pa ni Yeldama dako ang bulig sang pagdisiplina sa pumuluyo kag pagsunod sang health protocol. Karon may ara sang isa ka bagong kaso apang wala sang kabalakan bangod yari lang ini sa maayo nga kahimtangan. Kag sa katapusan nga balita lokal, mas sobra 200,000 ka pesos ang illegal nga droga ang na-recover sa otoridad sa bypass operation sang BCPO CDEU las 4 pasado sang hapon Sabado sa Purok Mahinang Panon, Barangay 35, syudad sang Bacolod. Ang naaresto ang ginkilala kay Roy Kilong-Kilong, 34 anyos, isa ka street level individual kag nagapuyo sa among nga lugar. Na-recover sa suspect ang napulo ka bulto sang ginasuspetsuhan shabu. Ginabulubanta may 33 gramos ang kabugaton at may standard drug price nga 224,000 pesos. Si Kilong-Kilong ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 1 samtang ginapreparar ang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 batok sa suspect. Sa mga balita national, DA ginatun-an ang posibilidad nga mag-impose ang suggested retail price sa manok. Daily COVID-19 cases ginalantaw nga mas maganubo pa sa 500 kada adlaw pag-abot sa Abril. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Okay, so good morning everyone and happy Sunday! Mga ka-action, how are you today? I hope okay gid ang tanan. Okay, so sa mga nagaupod sa aton, maayong aga via Facebook and YouTube. Good morning gid sa inyo. Good morning kay Christine Menyes Villalobos, mayong aga sa imo tintin dira sa may Banwasang Salvador Benedicto, kag kay Athea Kimeriman. Good morning, Athea. Have a blessed Sunday morning. God bless and keep safe. Kay Rosalia Fajardo. Good morning. Shout out ko sa taga Masulog nga always nagapamati. Palomado family, maayong aga. Kay Lona Rose Magayon Canicula. Good morning man sa tanan nga taga Talaban, Himamaylan City. Good morning. Erla Vega, good morning. Remar Hicano Haliasgo, good morning man. Kay Milili Oligo, good morning sa imo sir. Dara sa may Bani Cafe sa Tangob. Uy, maayong aga. Kay Maninoy Michael Jun P. Season, good morning man. Kay Sir Gil Javier, good morning. Monitor lang ko from Purok Mainuswagon, Barangay Bata. Have a blessed Sunday. Salamat. Okay, you're welcome. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning Miss Jinky. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, good morning man. Jory Nipomuceno, good morning. Kay Jocelyn Ramos, good morning man. Watching sa Barangay Alihis. Okay, mayong aga sa tanan niya taga Barangay Alihis, Bacolod City. Kag mga ka-aksyon, dahil lang, kami ginapatamyaw si Athea. Hello ko no kay Lola niya, Mirna. Ano ni Mirna? Bat? Sige
By the way, how are you? Maka, how are you? By the way, how are you, Action Doral? Okay, good, Atiya. Ikaw, ya, how are you? Saan ka pampuli sa Mursha? Sige, Aha, maka-action 50 days na lang ha. Until lang ato niya Christmas. Christmas? Election. Election nga, Christmas niya ako niya man. Until sa election, good, pila na lang, 50 days na lang. Kay El Spoon, good morning man sa imo. Kag mga ka-action sa mga luyag, mag-join ha. Makigbakin sa coverage team sa Action Radio Bacolod para sa 2022 national and local elections sa Mayo 9, 2022. Pwede ka mo mag-send sa inyong resume ha sa actionradiobacolodnews@gmail.com o kung idulong nyo mismo diri sa Action Radio Bacolod diri sa Penthouse, Wilrose Building, corner Burgos Locsin Street, Bacolod City. So, nagakinahanglan ang Action Radio Bacolod sang data gatherers kag reporters para sa lugar diri sa Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias, kag Candoni. So, amo na nga mga lugar ang need sa Action Radio Bacolod sang data gatherers kag reporters. So, sa mga wala na mention nga lugar, but silingon, may mga naka-assign na dira nga mga correspondents namon. Okay? So, basi matingala ka mo nga awala ang Escalante, nga awala ang Pulupandan, amo na. Kay tungod may mga naka-assign na dira. Okay? So, sa liwat ha, data gatherers and the reporters ang kinahanglan sa Action Radio, basi may makilala ka mo dira nga gusto mangin volunteer reporter and the data gatherer, pwede gid. So, ang submission until March 31, 2022 mga ka-action. And then, ang age limit is 18 to 35 years old. So, 18 to 35 years old ang aton nga age limit. Okay? So, sa liwat, makigbahin ka mo, pero hindi lang hindi lang na sila nga volunteer, wala bayad. May mga allowance, uniform and everything. Okay, stand by for Balita National. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:21 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginatunan sa karon sa Department of Agriculture o DA ang posibilidad nga mag-impose ang suggested retail price o SRP sa manok agud makontrol ang sobra-sobra nga pagpasaka sa presyo sang commodities tungod man sa pagsaka sa presyo sang gatong. Nag-apilar man si DA Assistant Secretary Noel Reyes sa mga market vendors hindi pagpatamaan ang pagpasaka sa presyo. Naglaom si Reyes nga maghinay o kung maghinay-hinay ang mga market vendors tungod ang tanan ng apektado man sa mataas nga presyo sang gatong. Ginalantaw naman sa Ngoktar Research nga malabot sang Pilipinas ang mas manubo pa sa 500 sa kada adlaw nga kaso pag-abot sa bulan sang Abril. Sa laging handa briefing, ginalauman Dr. Butch Ong sa Ngoktar Research Team nga pag-abot sang Semana Santa, magadubo na ang kaso sang COVID-19. Pero kay Ong yara sa 0.26 ang COVID-19 reproduction number. Kung kadamuon sa mataw nga natapikan sang positibo nga o kung nagpositibo sa virus. Nagalaom man si Ong nga wala na sang may magsulod nga bagong variant sa pungsod. Agud magtayo yun ang manubo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas.
May baluan antes ang bulan sang Mayo kung ano ang desisyon sang Department of Labor and Employment o kung dole may kang tanan sa mapetisyon nga pasakaan ang minimum wages sa bilog nga pungsod. Pero kay Dole Assistant Secretary Dominic Tutay, na trabaho na inis ang Taranga Regional Wage Board kay naghatag na sang direktiba nga kinahanglan padasigon ang proseso. Una diri nagpatigayon sang rally ang Labor Union nga Alliance Unity for Wage Increase Now sa tubang sang Wage Board Office sa National Capital Region nagod padalion ang approval sa petisyon ay pasaka sa 750 pesos ang minimum wage. Samtang ginapilar naman sa Trade Union Congress of the Philippines, pasakaan sa 470 pesos ang minimum wage o kung himuon nga 1,007 ang kada adlaw nga sweldo sa mga empleyado sa NCR. Kag sa katapusan nga balita national na labot sang Pilipinas ang target nga mabakunahan ang 1.8 milyones ka individual sa ginpalawing ikapat nga hugnat sang bayanihan bakunahan drive. Pero kay National Vaccination Operations Center o kon NVOC co-lead Dr. Kija Lorraine Rosario, nalabot na ang target sa ginpalawing nga vaccination para sa tanan nga priority groups. Kalakip sa mga ginpalawig ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa mga senior citizens. Size 24 Action Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, so sige, good morning sa liwat mga ka-aksyon. Okay, dali lang. Sige. Good morning kay Diego Val Flores. Good morning lang ko, no? Greet niya lang, happy Sunday. Si boss niya, James Ryan, nga nagapangape. Salamat. Okay. Kay Athea Kim, I'm fine. Ati Mayo, kay fine kagid. Fine and beautiful. Kay Maninoy Michael June, season. Have a blessed Sunday man sa imo. Kag sa tanan nga ARB Fans Club. Good morning. Happy listening kay Sir Napsak Sangkape 18, 18th Street, Lacson. Thank you from Old Sagay. Okay. Sige good morning nandra sa inyo. Kay dali lang. Kaya hindi ko makita ang kaya nag-send si Miss Jinkies ang stars, so hindi ko mabasa gid whole, so need ko siya i-open sa piyak ko nga phone. Di itong comment. Galing, ang problema, hindi ko mabasa. Happy Blessed Sunday, Action Dorel, kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Miss Lily King, kagdra lang asta. Thank you, Miss Jinkies, sa 100 stars. Hindi ko maklik gid yung see more, basta may 100 stars nga ano. Sige lang thank you, Miss Jinky, sa 100 stars. Kaya Tia Kimeriman. Sige. Okay, enjoy mo anay ang antike. Kay Alex Fuentes, good morning man. Norma Torreblanca, good morning sa imo. Wilfredo Shapok, good morning Action Dorel. Monitor lang kami diri sa may Antipolo City sa Rizal. Sige, may landa nga pamati. Kay Russell Gomez, good morning man. Kay greet ko lang si Sir Awin Torres sang Banwa sang Hinubaan dra sa may Fukuda Machi. Good morning man. Kay Sir Philip Alonsagay, kay Ma'am Eleanor Fukuda sang Japan, kay Miss Maria Tess Rivera Murayama sang Japan. Kag sa tanan mga taga-action tangara sa Japan, mayong aga sa inyo. Kay Leo Talaban sang La Castellana, good morning man. Kag dali lang, kay ibang tang maka-action nga nagapag-greet. Si Miss Rona Rihida Trava sang Valladolid, good morning. Kag sa Babes Mangustandra sa may Valladolid man, kay Miss Jenny Solgon, good morning. May landa nga pamati sa inyo. Kag sa tanan nga nagaupod sa aton subong sa Facebook Live naton, good morning kids. Sige, ano pa? So sa liwat ha, ito mga ka-action ha, kasi may kilala ka mo again sa mga bago lang nagsulod sa aton Facebook Live kag YouTube.
Basta may mga kilala kamo dira nga gusto mag volunteer reporter or data gatherer sa mabot ng eleksyon, again, visit Samon Facebook page kay wala na time. Stand by for Balita International kag Sports. Aksyong Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:28 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Linibo ka mga residente sa Mariupol City sa Ukraine ang gindala sa Russia bangod napalibutan na sang Russian forces ang nasambit nga syudad. Suro kay Mariupol Mayor Vadim Boychenko, nabilita ng mga Ukrainian nga mag-evacuate padulong sa Russia bangod sa padayon nga pagpangatake sang Russian forces. Pinabanta sa 300,000 ka mga Ukrainian ang natrap sa syudad. Samtang amat-amat nga nagakahubsan sang pagkaon kay medical supplies ang mga residente matapos ginbalabagan sang Russia ang pagsulod sang humanitarian aid sa syudad. 80% sa mga residential buildings sa Mariupol ang naguba lakip na ang mga ospital kag simbahan. Ang Mariupol City ang pila lang sa lugar sa Ukraine nga pinaka naguba umpisa nga atake sang Russian forces sa sulod na sang masobra 3 ka semana. Kag sa ato naman nga sports balita, in papanaugan sa NBA sa penalidad nga $25 mil o kon 1.2 milyones pesos si Brooklyn Nets star Kevin Durant. Inibangod sa ginhibo nga pagbuyayaw kag paghambal sang hindi manami nga tinaga sa isa ka fan. Natabo ang insidente sa nabilin nga 9.4 seconds sa second quarter kag mapiyerde sang Dallas Mavericks ang Nets sa score nga 113-111. Sa nasambit nga hampang na uyang ang ginhibo nga 23 puntos, napulo ka assist kag 6 ka rebounds ni Durant. Las 6:29 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo, Marso 20, 2022. Happy birthday sa tanan nga may birthday today and anniversary. Good morning kay Jocelyn Ramos kag Maria Luisa Babet Irina Lau. Good morning from Away. Aloha Mailangan. Good morning Dressing. Mga ka-aksyon, stay safe lang taha and God bless us all. Sa rin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Number 1. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Mga kaabyanan, ini ang Life Extension Clinic kag Life Extension Vitamin D3 Program with